appearance! Ooh, look at that! Damn! I'm in the vlog. It's in Yeah, I'm in the vlog. I'm in the vlog. That's John Denver's trending. Let's support Martin Princess Delawito. Ayun! Bago lang kami tapos lang taos ng John Denver, kagupon ko si Errol kag si Jason! Ano yung mga hambal sa aton nga pelikula sa buong adlaw? Bitin. Bitin? Mind-blowing. Agwapo. Ako man actually nagapuan ako sa actor. Ang movie was so fantastic, great good kay Damo Idla sa makuha. Siyempre, hindi tagidya pagpalagpason ang isa ka director sa aton nga short shorts. Mga yung kita sa reaction niya with regards to John Denver trending. Si Sire! Oy, gosh, grabe! Tas-tas, ganyan siya. Look at that! Kung i-rate ko, 5 stars. 5 stars! Kag, balaan ko, may ara ka mo entry for the short short. Invite ako mga mamalaga sa short film namin titled Dalawi Daw, together with other shorts sa Bilogos ng Visayas. Ayun, kung nakuha na naton ang mga reaksyon sa mga estudyante, dapat makuha man naton ang reaksyon sang one of the faculty and gahatag sang rason nga nagablumgid ang sinima sa John B. Lacson. Kenneth Forlan! Hello! I think John Denver Trending deserves the recognition that they got from Cinemalaya as Best Picture, NetPac, Best Actor, and the rest of the awards because I think it's a film that's full pack. Everything was given, everything was delivered in one shot. Maigo na ang dapat maigo. I think the government should be working on this because I think the school should be one of the safest playground for students and not one of the most harmful playground for children. Ayun, kag ang isa ko gidya nga na namian gigani sir kay grabe ang inyong nga promotion and support for the filmmakers naton diri no. So congratulations not Thank you. only to John Denver but of course to John B. Lacson Thank you gidaya so for much. that. So thank you very much. Thank you. Hello everyone. I'm back again. Ang good ko subok ang editor sang Dalawi Daw, Jules Verdan. Yes, Jules, kamusta naman ang pangapugi bilang isa ka-editor sa mga short films? Okay man siya, tapos medyo mabunlay, syempre pressured kasi tapos may deadline na ginalagas para matapos mo lang yung mga finished product. Deadline. Well, in Deadline. fact, amo na gid ang blood sa isa ka filmmaker ang deadline. Unang gid na mo nalantaw ang John Denver's Denver's Trending. Trending. It gid man bala ang mga awards nga nakuha sa John Denver isa-isa ho naton. Ready ka mo? Ready na! First of all, congratulations to John Denver Trending! Yes. Nagkaon sila, ano man na, best picture man na, di ba lang? Yes, tapos NetPac awardee pa. Ayun, kag best in editing. musical score, Kag nakuha nila ang best actor. congratulations for the first time actor Jensen. In fairness, ako mahambal ko gigman, truly worth it ang iya nga pagkukuha sang best actor. As we can see, he have portrayed what is a youth, what is it nga basulan ka sang isa ka hindi matuod nga bagay. Inang ginatago mo siya nga hindi tani mabalaan sa imo nga parents nga may nagakatabo na gali sa imo kung paano yung portray nga kaya niya
Pero deep inside, hindi yan na maintindihan kung ano gid man ang iya nga puturo sa Olympic. Pag sa John Denver's trending, makita mo gid ang kung anong effect sa social media sa isa ka tao. Kung gaano ang kalatabo sa person sa ginabully, kag sa mga nagabully. Kag sa mga nagabulig, kag para kung ano ang process na mabalaan gid sa kamaturon, which nagalid sa bad effect kag may araman ni good thing. Dito naman kita sa imo nga 40 and editing. Paano nga ihan kag nga nagdaog sa best editing ang John Denver trending man? Para sa ako, nagdaog ang John Denver's trending in best editing tungod nga ang pagplastar kag pagtahi sa mga clips kag through music man is very fine and very soft kag dire-diretso kag wala gid siya sang dead air bala kung sa Ayun, music kag very compressed siya ang mga clips kag very tight kag very nami gid siya tulukon kung ara na gid sa cinema gid mismo kag the music is very fine, the clips, the angling and everything as a whole gid amo na nga nagdaog siya as best editing para sa ako. Amo man na gani ang keyword dito is wala gid actually sang dead air. Basta ara ka sa arts, any form of art, amo ginang pinakakontra ang dead air wherein nakuha gid sa John Denver trending. Wala siya sang moment nga what's happening. Doon mo na wala? No, wala gid yaya. So sige and I have noticed also na wala sang still shots. Halos wala. Almost moving ang camera. Wherein ma-engage ka gid as a viewer na maupod sa journey ni John Denver. Yes, once again, congratulations, Direk Arnel! And hopefully, for next year, abangan naton kay si Direk TM ang inunggo nga Direk TM nga entry dito for Cinemalaya 16 next year! See you guys. Thank you so much. Watch John Denver's trending tomorrow and ang whole kid nga Cinemalaya Films very nami gid guarantee Yes. sa inyo. Kag syempre, vote mga mo sa mga short shorts, especially ang amon nga film which is ang Dalawi. Dalawi daw. Yay! Thank you very much Thank you for very watching. much. Bye-bye! Mayo kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pindutan ang subscribe button, pati